Pickup truck nga ginamaneo sang isa ka pulis. Ginaradong isa ka butika sa Banwa sang Santa Barbara. Si Daryl Marie Sarmiento nakatutok. Makita sa CCTV footage ng paglabay sang tuman kadasig nga pickup truck sa highway sa Barangay San Sebastian, Santa Barbara pasado las 11 kagabi. Nagdiretsong salakyan kag ginarado ang isa ka butika. Pangod sa mabaskog nga impact, naguba ang roll-up slide sang butika. Hindi naman mapuslan ang salakyan nga nabunggo pa sa mga estante kag counter sa sulod. Sa investigasyon sang Santa Barbara Police, napayungan ang driver nga ginkilala kay Police Captain Norberto Sipule, assigned sa 602nd Regional Mobile Company. Na-miscalculate niya kag imbis siguro nga ma-left turn o ma-right turn siya, nakasulod gito siya. Medyo ara iguro siya sa sigda sigurong dalagan nga ang nakasulod gito siya. Nagikan sa syudad sang Iloilo ang pulis kag mapauli na kuntani sa iya balay sa barangay Balibagan sang natabo ang aksidente. Nakaangkon nini sang mga pilas sa nagkalain-lain nga parte sang lawas. Ginadala siya sa ating responder dito sa sa may sanitarium hospital, but then ining aga na discharge man siya. Wala naman sang iban nga naulamid sa aksidente. Ginahibalo pa ang balor sa mga nagkalaguba sa butika. Yara na sa kustudiya sang Santa Barbara Police ang driver nga pulis. Apang suno kay Siloso, may settlement na sa tunga sang management sang butika kag ni Sipuli. Upod kay Hans Deserto, Daryl Marie Sarmiento, One West Visayas.